Mga kabombo, yari kita subong sa bahin sa barangay Tampukaw, Lambunaw, Iloilo kung sa diin na sapwan na lamang sang iyang lola. Ang pito ka tuig nga bata nasulod sa sako, nagabarikutot kag may ara sang higot sa iyang liog kag may mga kinarosan no sa bahin diri sang iyang liog. Sa subong ari kita sa ila puloy-an kung sa diin makita diri or nakita no ang iya nga lawas. So actually medyo takladon ini siya nga area mga kabombo. Hindi man gid maglayo sa balay sang iyang lola no ay pagkita balik-balikan nato didto ang iyang balay no sa iyang lola. Tapos nagakadto diri ang bata no do ginabulubanta around 20 to 30 meters gid lamang ang distansya kahapon nga adlaw nabilin sa iyang lola ang pito ka tuig nga bata. Usually amo maning katabo magod nag-ubra sa Misi, barangay Misi no ang iyang amay. Katapos ang panyaga naglisensya no mga tighapon naglisensya ang bata nga mapauli diri sa ilang nga balay. So kita karon sa kahapon nga adlaw matapos ang 20 minutos nga wala makapauli ang bata ginapas ang iyang lola ining si Bibi sa puloy-an nga ini kag naabtan no nga dugaan dar pang TV matulog pa kag diri nakita nga may tsinelas no ang tsinelas ni isang biktima nakita diri dampi kag amo ini ang tsinelas no nga nakita dira dampi sa sagwa sang ilang nga puloy-an. Kung magpasulod kita diri no mga kabombo diri na hamtang ang diri nagpauli ang bata nagsaka ini diri kag ari nahamtang man ang telebisyon nga kung sa diin amo ni ang nagpuli siya nagtanaw sa TV kag diri nakabutang ang comforter, ang habol, ang ulunan kag para makatanaw diri ang bata kag base man diri sa mga pumuluyo sa katupad man diri sang balay matunog ang pag-andar man diri sang TV kag pag-abot sa lola gin check niya pa diri kay wala niya nakita ang iyang apo ining biktima. Pag tanaw diri sa kwarto, duwa ka kwarto wala niya makita ang iyang apo. Nagpadulong ini siya sa banyo kag diri nakita no diri nga bahin mga kabombo nakita diri ang sako nakabugkos nakahigot nakita sa sulod ang nagabarikutot nga pito ka tuig nga biktima nga nakahigot or may nakahigot man diri nga liston pag at the same time may ara man sang stroke kag may kinarusan no sa diri nga bahin sang lawas sang biktima kag dito man ginhingagaw sang iya nga lola pisar nga pila na di ang edad kag nangayo pa ini siya sang buli kag ginutod dito ang nakahigot sa liog sang iya nga apo kag didto man nga ginhingagaw dala sa ospital based diri no sa iya nga lola based diri sa iya pamilya nga nagapitik pa ang pulso sa nga bata kag medyo mainit pang iyang lawas kag dito man along the way no nagasinggit pa kay dito nakita ang iyang amay bango dito nag-obra sa barangay Misi kag abis ang amay na disgrasya lang o kung ano man ang tabo gali kag ginbawian na sang kabuhi ang iyang bata kag amo ni ang sitwasyon wala sang pang idalom bayo na lang gid or t-shirt na lang di ang nabilin sa bata wala na siya sang underwear wala na sang short ang pamilya sang biktima especially ining Iloy nagapanawagan man sang hustisya sa iyang bata kag desidido man no nga ipa-autopsy ang bangkay sang iyang bata. That time ko no may nabatian man nga dumahinay ko no nga nagsinggit based diri sa mga ara that time kay may nagalawig sang karbaw diri sa babaw apang sa subong nga padayon pa nga question no kag padayon pa ang investigasyon sang aton nga kapulisan based diri no sa natabo man nga insidente diri sa bahin sa barangay Tampukaw. Direkta diri sa Banwa sang Lambunaw upod kay Bombo Krill Milyasa kag Bombo Ronalyn Salvadico ini si Bombo Pauline Dimitilio Piliora and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!